Sa Good Vibes, bisan may bagyo, wala ini makapugong sa mga pamatan-on nga mag-basketball kag mag-volleyball sa baha. May report si Romeo Subaldo. Basta magbunok ang ulan, para sa iban, wala anay sang outdoor activities kay indi manami magsulay sa ulan. Pero sa Victorias City, bisan wala untat ang pag-ulan, wala ini makapugong sa sini nga grupo sa mga lalaki sa padayon nga pag-basketball. Nagapaligo sila sa ulan samtang nagabasket, kag ang bola naputos sa t-shirt. Sa Barangay Dambo naman sa EB Magalona, ang ulan kag ang baha wala makapugong sa sini nga grupo sa mga pamatan-on nga mag-volleyball mismo sa ila nga volleyball court, ugaling natabunan lang sang tubig baha. Pero ang mahanot sang bola indi makalumpat sa kadalom sang tubig nga naglab-ot na sa ila nga tuhod. Isa sa mga nagalantaw si Luisa Binyas nga residente man sa lugar. Ang lugar nila masami gid man nga ginabaha basta malawig ang pagbubo sang ulan. Ugaling, wala pa man sila malawigan sa ila nga paghampang, may nag-abot nga taga-barangay kag nagsaway sa ila. Ginpahanumdom sila nga delikado sa ikaayong lawas ang pag-ubog sa tubig baha, kay mahimo ini magresulta sa balatian, kag basi hinali na lang magsaka pa gid ang tubig. Gani, nagmansig-mansig na lang sila pauli sa ila nga mga balay.